Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pagti sa pahamot. Ining pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Ralph's Club. For men ni siya, iyan ni siya ni Ralph Lauren. Na, ano ni siya konsimutan? Bali, asol ni siya nga pahamot. No? Kag ang asol nga pahamot, pwede mo siya magamit ang adlaw-adlaw, bisan ano nga panahon, bisan ano nga tiyempo, bisan ano nga okasyon. Pwede saya, amo na siya ka-practical. Pero ini nga pahamot, no, hindi lang siya practical, kanami gid sa iyap simutan. No, kung sa mga asol nga pahamot, baw do intrani siya sa kay Blue de Chanel, no? Amo na ang akon madumduman, baw do angay-angay sila duha, no? Pero ini siya mas barato ni siya na, no? Ano ang iya nga mga nota? Simple lang. For the top, we have lavender kag clary sage. Baw ang lavender masimutan mo gid, no? Na ang pagka-berde. Tapos for the mid, we have Virginia cedar. Baw na ini nga kahoy kanami man simutan pag nagmala na ang lavender kag ang clary sage. Kag for the base, we have vetiver. Bali, isa ka klase nga hilamon, no? Na amo na siya nga simutan. Baw kasimple lang sa iya pero ka-elegante na nga amo gani nga kumpara ko siya sa Blue de Chanel kay do amo sila, no? Kag ang ngalan niya Ralph's Club. Ti gapanumdum ka baw basi ko nagabaka ka Ralph Lauren, baklon mo ni kido party kasing exclusive nga club, no? Kay kanami man gid siya simutan. Isa ni siya sa mga paborito ko kay Ralph Lauren. Okay, te kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!